Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. ¡Viva! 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 ¡Señor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong nga sugilanon sa isatong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi gintampa niya ako. Ginali lang nagsaka ang akong dugo sa kainit. Hindi ko mabungga ng kakig ko. Kakamatamat nga nagabaylo ang akong dagway. Nagagwa na ang akong malagba nga mga kuko. Ay! Anong natabo? Naga mo sinagdagway mo? Hindi! Aswang? Aswang? Gib mo na makasang imo malagba kabaga Natumbas siya. Patay na siya. Nagamurarat ang iyang mga mata. Pabalik ako sa kinandan kong itsura. Kag itapok ang bangkay sang laon nga ini. Kag suplada namon nga head nurse. Tubtob subong nagakurog pa nga akong mga kamot. Tukod sa natabo nga to. Ginkonsensya ako. Bisan ka buringot sa iya. Apang salagiya po ng ginhimo kong magpatay sa iya. Nakasala ako sa kasuguan sang Diyos kag sang tao. Nakapatay naman ako. Nagapamatulang ina. Nga hindi ko bagid makontrol ang kaugalingon ko. Bilang isa ka sinumpa, kag bilang isa ka aswang. Bilang isa ka normal nga tao, nagahinulsol ako sa nabuhat kong asala. Hindi lang kay ang amon head nurse ang biktima, kundi pati man ako. Naluoy ako sa kaugalingon ko. Naluoy gid ako. Masunod na. Ba? Ag ito ni Jenny?
Ginataghol naman niya ako. Hoy! Sok! Si Daddy Inay! Hindi mo pala siya kilala? Be, ginangruban niya ako. Daw akig siya katama. Akig siya sa akon. Anong kabalaman? Ginagalitan mo si Daddy Inay! Himpos ha! Himpos! Purti pagid ang pagtagol niya sa akon. Akig siya sa akon. Jenny! Ipagwa sa balay ang ido mo nga ina. Ginasilingan ka nga ipagwa ina. Oo, Dad. Sok, Karika, dito ko ikaw patulugon sa gwa. Naluoy ako magtulok sa akon anak. Nakibalo ako nga supak sa buot niya nga patulugon sa guwang ya ido. Kasi Sok naman nagaingos. Daw kasubong ba lang nga nagapangabay siya kay Jenny. Nga hindi siya pag-ibilin sa gwa. Na, kay kasalawayan sa imo mo. Wala ka ginagapamati. Kinambalan ka nga hindi mo pagtagulon si Daddy. Wala ka ginagapamati sa akon. Di kundi, diri ka matulog sa gwa. Pero, sige lang butangan ko ikaw sang himo hiligdaan diri. Hatagan ko ikaw sang habol para nga hindi ka matugnawan. Ginakonsensya ako. Hindi ko mabasol si Sok kung amo sinang ginabakita niya sa akon subong. Siya lang sa balay ngining nakaibalo kung ano ang nagakatabo sa akon. Anak, natulugan na bala si Sok? Oo, Dad. Anak, sorry ha. Dari. Okay lang, Dad, Salawayon man bisisok mo. Hindi ka lang magsunggod kay Daddy ha. Okay lang ako, Dad. Sige. Masulod na ako sa kwarto ko. Good night. Good night, anak. Nagtagol naman siya? Babayan ko na lang siya, anay dira, Dada. Mirisi niya, ina. Kay pasaway siya mo. Ba? Ano bala ato? Nurse! Dali! Dali! Ara na! Ano bala natabo? Ha? Ang bantay inasang pasyente, Miss, nano ka? Ay, miss, tulo ka. Tulo ka sa likod sang portahan sang banyo. Ha? Nga Ano balang ara dira? Ay, lantawa lang. O sige. Ay! Oh, Diyos ko! Ang amon head nurse! Patay na siya! Kay nagamudlong iya mga mata! Kagwasak kang iya liog! Oh, Diyos ko! Manawag ako sa pulis! I-report kong natabok na ini! Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework.
Maayong aga, day. Mayong aga man manang. Ang mga bata, Nagakatulog pa sila Daw naagahan ka gid day haw. may natabo abi sa ospital nang. Kag isa ako sa nagkadto dito, kag nagpangusisa. Nga. May ano dito sa ospital? Ha, Jessa? Carlito, makibot ka gid sa isugid ko sa imo. Nga, ano balay na? Nasapon sa sulod sang CR, ang patay nga lawas ang inyo head nurse. Ano? Mga anong oras na sapot ng bangkay niya? Mga 1 ka oras, matapos ka nakahalin sa ospital. Ano? O, anong natabo? Nga agin patay sa kuno? Wala pa sang klaro nga investigasyon. Pero may gindestino na nga tawo agod nga magpanilag dito sa ospital. Mo bala? Kag kalain sang dagway niya. Kalain sang dagway niya sang naabta namon. O, nga, anong dagway niya? Nagamudlo ang iya mga mata. Kag dason, wasak ang liog niya. Ano? Oh. Pero sino yan na nagpatay sa iya? Sino, Jessa? Mahamuok ng tulog sang bana ko. Nakita kong reaksyon niya kaina. Sang ginsugiran ko siya, bahin sa head nurse nila. Kag nakahibalo man ako, nga suya isa sa nurse nga ato. Nalipay ayhan siya sa natabo sa tao nga ginakaugta niya. Ay, wala man siguro Imposible man siguro nga amo sina. Nga amo na sadtong kalain ang nadangtan sang head nurse nila. Malipay pa siya. Ba, ang telepono. Kaaga pa gani sini. Sabton ko. Aring telepono. Hello? Nakahibalo ka na bala? Sang ano? Si Miss Buringot, ang head nurse naton, patay na. Ano? Oo. Nasapon siya nga patay kaina sa sulod sang CR. Kagkalain sang itsura niya mo. Nagamudlong iya mga mata, kagwasak pang iya liog. Ano kunong rason nga ngagin patay siya? Wala pa mahibalaan. Nagaimbestigar pang mga pulis. Anong resulta? Wala pa gani. Wala pa sang sigurado nga impormasyon. Ote, wala na ang ginakaugtan mo. Pero hindi ko man gusto nga madula siya sa amo siya nga pagi. Kung sa bagay. Sige na. Kaya nag-record pa ako sang chart sa mga pasyente. Nagtawag lang ako agad nga pahibalon ka sang natabo. Okay. Salamat gid sa aga pang balita, Jean, ha? Bye. Nabalahuba nang natabo sa iya. Anong oras ang duty mo karon? Alas 3 pa sang hapon. Ikaw ya? Awa mong yapon, night shift. Amo gali. Kamusta naglang investigasyon sa kaso sa amon head nurse? Wala pa sang klaro. Ang nga aman? Kakwan, wala man. Namangkot lang ako. Pabor sa imong natabo? Wala ka na sang kaugtan sa ospital. Hindi man ako gusto nga madula siya sa musad to nga pagi. Makatilingala, no? Tama gid ka brutal ang pagpatay sa iya. Hamak mo, nga wasak gid ang iya liog. Lain ang iya kamatayon. Wala ginkuha ang iya atay.
Nga ayhan? Kag sa liog pa siya napuruhan? Pareho man ang style sa pagpatay. Pareho man ang kasangkapan nga gingamit sa pagpatay. Isa ka matalom nga bagay nga daw labaha siguro. Ano sa pagbanta mo? Nurse ako. Hindi ako yung mediko legal. Himali ko man sa mga bagay nga ina. Pero wala ba kinadakpan ng kriminal? Wala pa gani. Sus, ano bala ka mga pulisman? Kagamay sining lugar naton. Hindi ba ninyo madakpan ng kriminal? Daw tulog lang opisyon ninyo. Ano nga tulog lang man? Dahil so na gani kami makatulog. Tungod sang sunod-sunod nga nagakatabo sa duog na ini. Pero te, may nadakpan man bala ka mo? Wala pa. Kamisteryoso sang nagakatabo eh. Jessa, basi hindi taga diri ang kriminal nga ina? Hindi diri nga banwa? Basi, posible man gid ina. Ay, salamat. Kag nalipay ako sa natabo. Nalipay ako. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Magabian sa tagarinyo sa pagpumati ang magabatang umagsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta. Magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabata sa magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot ni kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit,
kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Cha Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong ratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, Nagakonsentrate siya sa pagluto niya. Daw hindi bagay siyang kasubong niya nga isa ka macho ang nagaluto sa kusina. Apang makalilingaw siya tulokon. Daw kanami siya hakson halin sa likod. Ay ano pala nagkakatabo sa akon man? Mabalik na lang gani ako sa salas Antes pa ako magbuang sa kung anong ginapaminsar ko. Ang maayo pa, tawagan ko si Jester. Hello? Hi, sweetheart. Oh, Han, kamusta ka na? Saan ka? Okay lang ako. Ari ako diri sa isa ka safe nga lugar. Sino ka upod mo dira? Ang bodyguard ko. Ari kami sa lugar ni Vincent. Ara man bala sa dira? Wala. Safe man bala dira? Aba, oo. Bodyguard, okay man bala siya? Aba, oo, Han. Okay. Paghalang ka dira, pero miya, Yes, Han. pwede ko malaman sigilano ng bodyguard mo ngayon, ha? Sino ba ang ala niya? Aha. Siya si Christian. Kagato siya sa kusina. Ama ba na? Sige. Magkigambala ko sa iya next time, ha? Sige, Han. Gusto ko pa kontaning ang magsigilanan sa malawig sa imo. Apang may meeting pa ako katambungan, eh. Pero manawag ko sa imo liwat.
Karon sa gabi okay lang? Okay. I love you. I love you too. Bye. Kailinit Nainit ako sa kugalingon ko. Nga bala nga daw hindi pa ako sigurado sa ginhambal ko nga I love you too. To unfair naman ako kay Chester Hawk. Unfair, kid. Time, 20 minutos antes ang alas 11 sa aga. Mga kabombo, doon nato na ang pagpamati ninyo sa matahong mga drama, magabato na kita sang isa ka Justin Report. Halin sa Maya Malacanang, makaupo naton si Bombo Dennis Samito, Maya bago na kita nga Executive Secretary. Bombo Dennis, sa iyong report, kami na. Yes, thank you so much, Bombo Christian at sa mga taga-subaybang ng Bombo Radio Iloilo. Buwan naman nung sasala ngayon bilang bagong Executive Secretary si retired Supreme Court Chief Justice Lucas Bersamin. Ito ang kauna-unahan niya na tungkulin matapos ang panunumpa sa harap mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Matatandaan itong si Bersamin ay ilang beses na lumabas ang pangalan ukol sa sinasabing papalit kay Executive Secretary Vic Rodriguez na ngayon ay nagbitiw naman sa pwesto at itinalaga bilang Presidential Chief of Staff ni Pangulong Bongbong Marcos. At ngayong araw lamang kinumpirma ng Palasyo Malacanang ang naturang impormasyon kasabay ng paglalabas ng larawan na nanumpa na nga itong si Bersamin. Ang 72 anyos na retiradong maestrado ay tubong banggid abra at malawak ang karanasan sa judikatura at naniniwala ang Pangulong Marcos na magiging epektibo ito sa pagganap ng tungkulin bilang Executive Secretary. At tumanggi na maglabas pa ng ilang detalye ukol naman sa bagong tungkulin nitong si dating Executive Secretary Rodriguez na ngayon ay isang Presidential Chief of Staff. Bombo Dennis, siya rin ang serving chairman ngayon ng Government Service Insurance System. Ano mangyayari dito, Bombo Dennis? Yes, may sinasabi dito sa Palasyo na magkakaroon ng regulo, pagpapalit ng pamunuan dyan at sabi ng Pangulo ay hindi naman mapapabayaan yung pwesto o yung mga bagay na inaasikaso actually nitong si Justice Bersamin dahil importante rin na matutukan yung naturang aspeto at maaaring ngayong araw pagkatapos ng cabinet meeting ay may anunsyo na rin ang iba pang mga movement sa loob ng kanyang gabinete at sa iba pang mga trabaho na naapektuhan nga nitong pagtatalaga dito kay Bersamin bilang Executive Secretary. Thank you very much, Bombo Dennis. Yan ang update mula sa Metro Manila. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nabatian mga kabombo, si Bombo Dennis Samito, reporter naton sa Maya Malacanang. Tayo mo naging kumpirma sa Malacanang gani nga si retired Supreme Court Chief Justice Lucas Bersamina ang bag-o nga Executive Secretary kaga nagsumpa ni siya kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. subong adlaw kaga ginbuslan ni siya ni former Executive Secretary Victor Rodriguez ang controversial mga kabombo kaga matandaan man nato na backgrounder man ining si Bersamin ang gin-appoint ni former President Rodrigo Duterte bilang Chief Justice. Nagserbe ni sa tuig 2018 tub-tub 2019 mga kabombo kaga iban paging update sa sining balita pamatian sa iban paging programa sang Bombo Radio Iloilo. Ako ang inyong anchorman, Bombo Christian at Chanova Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo. Isa pa may nubya na ako. Kag hindi akong tipo sa lalaki nga manapak sang matarong sang kasubong kong lalaki. Kag manakit sang balatyagon sa isa ka babae. Kag sa bugos ko nga kabuhi,
wala pa matabo nga nangin two-timer ako. Luto na? Oo. Madali lang nga, kay kuhaan ko ikaw. Haring tinidor, toslokon ko ining isa. Haryo, kainit. Ka? Ay, sorry ha. Ginhuyop ko. Ilisan ko na lang. Nga ginilisan mo pa. Nahuypan ko eh. Basikon may germs balaw. Sobra ka naman. Para amo lang gid sina. Abi ina. Kung sa bagay, bago lang ko nakapanipilyo. Abi mo? Ako? Nagbago? Years ago. Kaseryoso sa imo katama. Hindi gid lang. Seryoso ka. Sa nadumdumban ko. Permi lang nagakunot ang agtang mo. Kinanglan lang ato. Para nga sundon ako sa mga estudyante bilang corps commander sa C80. Para sa akon, tama gid si mo kaseryoso. I mean, I was really serious about you, Santo. sus, wala pa kita makahibalo sang ginabuhat naton sadto. Nakahibalo ako. Tungod mga bata pa kita sadto, Nakahibalo ako. Naibalaan kong ginabuhat ko. Nakahibalo ako. Nga nagahigugma ako sa imo. Christian? Anak kagali. Makuha ko sa mainom mo ha. Ano ba lang gusto mo? Bisanan mo na lang. Madali lang. Kabuang man sa akon man. Dapat wala na ako magsagad hambal bahin sa nakaligat. Kibasi kung hinali lang nga mag-alsa balutan si Dayan. Kabagbalik sa syudad. Ari nang ilim no namon. Balikan ko na siya. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Salamat Salamat sa banana Q mo. Nabusog gid ako. Ano ka bala? Okay lang ina. Ayo gali, basi gusto mo nga maglagaw sa likod sa rest house. May jutay dira nga suba. Kaganami sang talanawon dito. Sigurado ako nga malingaw kagid. Sige, dali.
Gabi na. Kaginahulat ko ang tawag ni Chester sa akon. Ang cellphone ko. Ba? Hindi si Chester ang nagapanawag sa akon. Kag hindi pamilyar sa akon ang number ngayon oh. Ay, sabton ko na lang Hello? Dayan Ambrosio, hindi ka makapalagyo sa akon. Sino ka? Nakaibalo ako nga kilala mo ako. Kag nakaibalo ako kung sa diin ka nagapanago. I-off ko ini. Christian! Christian! Dayan? Dayan? Anong natabo, ha? Christian! May nagpanawag. Nanawag siya. Nanawag si Ed. Abing cellphone mo. Ilang taon kong number nga gingamit niya. Ari, tiyalaan ko nga tawagan ini. Oh, shit. Hindi na makontak. Ano? God! Paano siya nakaibalos ang number ko? Madamo sang pagi. May account ka sa Friendster? O kung sa Facebook? Oo. Apang wala ko ginabutang ang cellphone number ko. Ang kasubong ni Ed, buhato ng tanan. Para makuha ang gusto niya nga makuha. Ginapahog ka niya. Kung magpadaog ka sa imo kadlok, mas nga malipay siya. Pero paano kung masundan niya kita diri? Ako na yung atubangon niya, Dayan. Antes siya makapalapit sa imo. Christian, nahadlok na ako. Amo pa lang ako makabatsyag sang amo sini nga kahadlok. Ari ako, Dayan. Hindi ko ikaw papabayaan. Salamat kid Christian. Ba? Nagring? Sige na. Sabtan lang. Basi kung siya naman ini? Hindi. Si Jester ang nagapanawag. Boyfriend ko siya. Abi na lang palihog ang cellphone ko. Sige. Magbuha na ako. Hello? Hello, Han. Kamusta ka na? Okay lang ako, Han. Nagtawag lang ako para nga masiguro ko lang kung okay ka lang. Kung nabi, may team building seminar kami buwas. Kag maging busy ako sa sunod sa duwa kadlaw. Kag hindi ako makapanawag sa imo. Okay lang, Han. Wala sang problema. Thanks, Han. Bye. Bye. May nagapanawag liwat. Kag hindi ko gihapon kilala ang number. Magwa ko diri sa kwarto ko. Kadtuan ko si Christian. Dayan? May problema bala? May nagapanawag naman. Kaglain naman nga number. Abi, ihatag sa akon. Sabton ko ini. Hello? Hello? Wala siya nagasabat. Kung sino ka man nga animal ka, untatin ang pagpamahog mo Untatin na! Kung hindi ka gusto nga makita sa temprano ang amay mo nga si Satanas. Hello? Ginpatay niya. Hindi gid mag-untat ang lalaki nga ina. Dayan, for the meantime, i-off mo lang yung cellphone mo para hindi ka niya matawagan. Magpahibalo ka lang sa pamilya mo kay sa boyfriend mo. Mailis ka sa number mo. Hindi bala naton siya matrace kung manawag siya? Hindi naton siya matrace pagi sa pagpanawag na niya. Tukod nagalain-lain ang numero niya Isa pa nakaibalo siya sang taktika. Daw anad siya sa amo sini nga buluhaton. Pero paano kung makaibalo siya nga kundiin ako? Dayan, hindi ka magkaminsa sa negatibo. Hindi ka niya mapalapitan. Nagpanawag ako sa NBIK na.
Ginabuhat nila ang tanan para nga makilala kung sino siya. Kaya kung makapalapit kid man siya sa imo, mas makitaay sila ni Satanas sang temprano. Ganang buhaton mo. Amo nga magkalma ka lang. Kaganda ako magpangapin sa imo sa tanang itiyon. Handa ko tayan. Ang iya nawong. Kalapit ka tama sa nawong ko. Kag mabatsyagan ko ng kainit sang iya ginawa. Sige ha. Mabalik na ako sa kwarto ko. Sige. Magtulog ka sang mamuok. Kay ari lang ako diri. Kabuang sa ako na. Sa baylo nga ang nawong ni Gister ang ginapaminsar ko. Ang kay Christian yung nagasulod sa pananawan ko. Ay, dayan. May nupya na siya. Kag may boyfriend ka naman. Period. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Magabiyan sa dagiti niyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Tia Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Mas kami man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan
apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan! Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan! Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Ara na si Jack. Nakagwa na siya sa critical care. Ginahamtangan ni Pablo. Jack, kamusta siya? Nakabugtaw na bala siya? Wala pa, Lorraine. Nagsilang ang doktor nga hindi pa siya makabugtaw. Si daddy kag si mami naman ang mabantay subong. Kaguntani, hindi ka magbalibad, Jack. Magpamati ka sa akon. Parte kita tanan sa natabo nga ini. Kag kinahanglan ni Pablo kita tanan. Makadto kita sa hotel. Mangita kita sa makaon. Kag magtulog sa pila ka oras. Dali na. May buhaton pa ako. Nahimo mo na inasubong, Jack. Magpahuway kita sa makadali. Nakita ko matuod nga kapoy ka. Kinahanglan mo nga magtulog sa makadali. Mahimo ba lang nga makasulod ako sa imong kwarto, Jack? Hindi ako maluyag nga nag-aisahanon sa akon hulot eh. Pwede gid. Nga hindi. Dali ka. Magsulod ka. Mataho ang kwarto nga ini. Ang bintana, nag-atubang sa dagat. Dali lang ha. Maligo ako sa makadali. Magtulog ka din kung gusto mo. Si Lorraine, natulugan siya. Kapoy sa kayo. Lorraine, ginakasubok ko. Apang hindi akong lalaki para sa imo. Hindi ka makasandig sa akon. Hindi. Jack, si Pablo, naghulag ang tudlo niya. Oo,
Tanawa. Abe. Uy, gusto ka? Nagahulag ba ng mga tudlo niya, oh? Hambala siya. Choy Pablo? Choy, nakibala ako. Nga nabatian mo ako. Choy, magsabat ka. Shit. Nakabati ka, Jack? Choy, mabugtaw ka na. Choy Pablo? Choy, bugtaw na, Choy. Nagabugtaw na ako. Oh, Choy? Animal. Nagablart pangakon panulog. Ara, nagsanag na Jack. Abi ko aray kon patay na ako. Pareho galing ginapapinsan naton, Choy. Abi ko, wala niya ako malambot. Wala ako malambot sang animal nga to. Daw sa tigri ka pintas sa bagis nga to, Choy. Mga napulo ka tapak ang iya kalabaon. Ginpatay namon sa ni Loren, Choy. Kag subong ginapistahan na ato sa mga isda. Mayo ko na mo. Kinakaugtan ko ang mga bagis. Jack, pahibalon ko ang nurse. Ari bala kita sa sakayan? Ari ka sa ospital, Choy. Ospital? Jack, hibalo ka na ginakaugtan ko ang ospital. Nakibalo ko, Choy. Apang kinanglang idalong ka sa ospital, eh. Napilasan ka sa bagis. Nahalitan ka niya. Dawalok kadako sang halit. Pila katahi. Kuan, Choy. Magkalma ka lang, Choy, ha? Magkalma ka lang. Nadumduman ko. Nadakpan ako sa animal nga bagis. Nadumduman ko na. Nadumduman ko nga nadakpan ako sa bagis nga to. Kag nagsuka ako sa madamo nga dugo. Ang animal nadakpan niya ako. Buligi ako nga makapungko, Jack. Buligi ako. Dawano kadako nga halit ang nahimo sang animal nga sapat nga to sa akon, Jack. Choy, magkalma ka lang, Choy. Kalma lang. Hindi ka na magbangon pa, ha? Magigda ka lang. Kadason hindi ka magwaras, ha? Kaya basi kung patulogon ka nila liwat. Sugiri ako kung anong himo sa bagis nga to. Sugiri ako, Jack. Kwan, Choy, nang... ginkuha niyang tuhod mo. Ginkagat sa bagis ang tuhod mo. Gani ginutod na lang sang doktor. Hindi. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata
kag panit, muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan, amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Jack, hindi husto nga basulon mong kaugalingon mo. Wala ko sa makita nga basulon diri, Lorraine. Kundi ang kaugalingon ko. May butang nga nagakatabo nga wala sang dapat nga basulon. Ang natabo tama kalaw ay. Kag wala ka sang mahimo, agud nga punggan ina. Hindi mo na ina maliwat pa. Ang mahimo na lang naton, amo nga buligan siya nga mabato niya ang natabo. Ginutod ang tuhod niya, Lorraine. Kagtagsa nga makita niya ako. Nakaibalo ako. Nga ara sa paminsaron niya nga dapat ako ang makaagom sa to. Sa subong, nagabatsyag siya sang kahadlok. Akig siya. Kag na-depressed. Apang wala ka niya ginabasol. Matuod ay ina? Oo. Wala siya nagabasol sa imo, Jack. Bangod hindi siya ipokrito. Kag tama ka importante pareho sa imo. Sige. Kadtuan ko siya. Pwede ka nga makapungko diri kag kaluuyan ang kaugalingon mo hasta gusto mo. Hi, Pablo. Nakabati ako nga isaylo ka na sa regular nga kwarto. Inang may TV. May matahom nga mga nurses. Amo man inang nabatian ko. Ang dumdum ko anay kamo ni Jack ang nagbalik sa sakayan. Si Jack, ato sagwa. Gusto mo pala siya nga mahambal? Ari dire kaina si Conrad. Oo, nakahibalo ako. Sining niya, may espesyalista dito nga doktor sa iban nga nasyon. Kagamo makasugpon sang akon tiil nga kahoy o kung tuhod. Nagsiling si Conrad nga kinahanglan makagwa dayon ako diri. Agud nga makapakikita sa doktor nga ina. Oo, gali. Ang maayo siguro nga magbalik ka dito sa sakayan. Kinahanglan nga makuha ninyo ang aton kinbilin dito nga manggad. Kay basi kung iban man lang ang makakuha sa to. Hindi ka magpalibog, Pablo. May legal kita nga claim. Amoy nang mabudlay sa mga amateurs. Wala sila makahibalos ang kaundan. Ayhan sa tiun nga ini. Nakahibalo na ang tanan parte sa ato na diskubrihan. Pagkatapos ang natabo ngayon sa akon. Ang pagsalakay sang bagis, isa kadako nga sala. Tanan sila makadto sa duog nga sa diin, may mga bagis nga nagsalakay. Ginlak ninyo sang maayong aton manggad sa lugar nga wala sa may makakita bisan sino. Oo, Pablo. Oo, hindi ka magpalibog. Kinahanglan nga magbalik ka dito. Ambot ko nahambalan ko sila si Conrad. Kabudlay man sila sa ginhatag nila sa akon. Hindi ako makapaminsar sang maayo. Kag kinahanglan, ang mga bulawan nga nabutang dito naton. Taguon kita to sang maayo. Kani buhata gid ina. Oo, Pablo. Buhatan ko ina. Pero hindi ka maglakat nga ikaw lang.
Oo. Sumpa ni Lorelai. Hindi siya maluyag nga may magmadinalagon. Gani nga maghalong ka. Oo, Pablo. Sige na. Magpahuway ka na. Wala na si Jack sa bangko. Pero, mabulos naman ako sa pagbantay sa akong kinikanan sa hindi madugay. Malakat ako. Mabalik ako sa amon yate. Ari na ako sa amon yate. Siguro, nakapanindo si Mami diri. Wala na ako sa makita nga dugo diri. Kag amo man ang amon mga equipment. Nahamtang na sila sa dapat nahamtangan sang maayo. Anay ka, pangitaon kong ako notebook. Pero, anay ka. Nga doon sa may nagakatabo nga hindi amo. Ang mga ulunan, nahamtang na sang maayo. Ang lamesa, nagabadlak sa kahining. Kag, wala ang ako notebook diri sa lamesa. Kag wala man ang mga artifacts nga nagakubay. Kag sa lamesa, wala naman ang katalog. Pero, basi, sanday Mami kag Daddy ang nagpanghimos diri? Basi kung ginhimos nila ang mga gold kag mga hiyas, hindi gani, gindala nila sa sakayan ni Jack? Matamo ako sa bintana sa pantalan. Kalain sang ginubatsyag ko. Nakulbaan ako sa ginsiling ni Pablo kaina. Ang may pa siguro. Makadto ako sa sakayan. Mahapos lang ang buhaton ina. Sakyan kong yate nga ini. Pakadto dito sa sakayan ni Jack. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!